Ang bag-o nga tuig nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagigupod kamo sa akon, kay sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan ang mga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kayuginan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sining adlaw makita sa makasulatan ni Josue sa Josue kapitulo 24. Kag akon pagabasahon ang versikulo 15. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa Josue 24:15. Kag kun daw malaot sa inyo ang pag-alagad sa Ginoo, magpili kamo sini nga adlaw kung sino ang inyo alagdon. Kung ang mga Diyos nga ginaalagad sang inyo mga ginikanan sa tabok sa suba, o kung ang mga Diyos sang mga amornon nga sa ila duta nagapuyo kamo. Apang nanungod sa akon kag sa akon panimalay, mag-aalagad kami sa Ginoo. Amuyad to ang kalantahon nga aton nga ginpamatian. Kag amo ini ang handom ni Joshua kag ang iya nga panimalay. Kag kabay pa nga amo man ini ang aton nga handom kag ang aton man nga panimalay. Nga isa kita nga mag-alagad sa aton nga Ginoo. Ilabi na gid sa bagatubang naton sa bag-o nga tuig. Madamo sang mga butang nga hindi naton mapatod. Madamo sa mga butang nga hindi naton napaktan. May mga pagpanghangkat, may mga kabudlayan, may mga pagpakamaayo, kag may mga kasulhayan man. Kag sa tunga sinit na tanan, aton sa gyapon nga pamatod ang aton kaugalingon nga mag-alagad kita sa aton nga Ginoo. May pulong balang masami nga ginasambit na to, no? Fair weather friends, no? Inang mga abyan mo lang sila bala kung maayong panahon, pero kung mabudlay ng panahon, pigado ng panahon, nagakadula sila. Ikaw kag ako, hindi amo ina ang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo. Nga kung maayo ti upod kita, nag-aalagad kita sa iya. Pag may kabudayan, maatras na kita kag magtalikod kita sa iya. Ang katahom sa sini kalantahon kay amo sini. Anuman ang panahon, maayo man o kun malain man, nagaulan man o kun mainit man, magapangalagad ang tagsa-tagsa sa aton, suno sa tinutuyo kag plano niya. As for me and my house, we will serve the Lord. Now magapalayon kita diri sa aton nga pagtuon sa pulong sa aton nga Ginoo kag ang aton subong pagatun-an isa sa mga prominente nga persona sa daan nga katipan. Kag ang pangalan sininiya amo si Joshua o Josue sa aton dira nga Ilonggo nga Biblia. Kag katahom bala kay ang pulong gali nga Joshua, it means the Lord is salvation. Bisan pa ang iya nga pangalan nagawali, nagapahayag sa dako nga kamatuoran nga wala na sing ananuman o kung sinuman nga makahatag sa aton sang kalawasan kundi ang aton nga Ginoo. Katahom sa sinabla, no, nga pululungon. Kag wala kita kay balo kon ining ginikanan ni Joshua. Gin panganlan ini nga Sinan, no, ang iya diri nga pangalan. Kag iya ini nga amay. Wala gid kita kay balo kon ano ang background ni Nan, no? Apang isa lang kabutang nga mapatod naton nga ginhinganlan niya ang iya nga anak nga si Joshua kay nakita niya kung ano ang Ginoo sa iya nga kabuhi. Wala kita kay baluman kung bala Sinan upod nga nagwa sa Ehipto
sa kay Moses kag ang iya nga panimulay, o kon napatay siya samtang digto pa siya sa Ehipto. Wala gid kita kay balos ni. Apang isa lang kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga ang ini nga tawo may ara gid dako nga paghangop kung sino ang Dios sa iya kabuhi, kag tungod sini gininganlan niya ang iya anak Joshua. Jehovah is salvation. Kag sa pagkamatuod ang ini nga bata niya nga si Joshua, makita naton sa iya kabuhi. Nag-edad ini siya mga 110, kag nagtaliwan si Joshua apang makita naton niya pahayag niya sa makatawan sa Israel nga sa pagkamatod ang aton Ginoo amo lamang ang makaluwas. Madamo man sa papapangkat, madamo man sa mga kabudlayan, madamo man sa mga tinion nga nagakapalya si Joshua, apang kun aton lantaw ang kabilugan sa kabuhi ni Joshua, makita naton nga nagawali ini sang isa kadako kamaturan. Jehovah is salvation. The Lord is salvation. Now ining aton ni pagtuon subong aton inilang taon suno sa pagatubang naton sa bag-o nga tuig. Katulad sa Joshua, pagbukas sa Joshua chapter 1, ano dira ang makita naton, ginpahayag sang aton Ginoo nga ang iya alagad nga amo si Moises napatay na, no? Nagtaliwan na. Natapos na ang bulaton nga gintugyan sang Ginoo sa kay Moises, kag karon magapadayon ini sa mga kamot na ni Joshua. Isa kabutan diri nga makita naton sa pulong sa Ginoo, kag dapat naton ini nga maintindihan nga ang mga alagad sang Dios nagasulod kag nagagwa, nagapakadto kag nagalakat, apang ang buluhaton sang Dios magapabilin. The servants of God may come and go, but His ministry will remain. The ministers of God may come and go, but the ministry of God will remain. Ang muna nakita naton diri, ang alagad sang Dios, si Moises, nagkari kag nagtaliwan. Karon nagtalos si Joshua, kag nagpabilin siya sa buluhaton, nagintugyan sa Ginoo, tub-tub nga siya gintawag man sa himaya. Sa edad nga 110, kung lang taon nato niya si Moises mga 120 man ang iya nga edad. Tisino ini si Joshua, amo ning aton pagalantaon, kag subong man nga aton man nga pagatun-an kag pagapamanadungan kung ano ang gintulin sang Ginoo sa iya bilang talos ni Moises, bilang manugpadayon sa buluhaton nga gintugyan sang Ginoo sa iya. Kag hindi lamang amo sina nga mapadayon niya ang plano sang Dios para sa iya katawhan paagi sa kay Joshua. Sa umunang aton pagatan-awon sa sini nga pagtuon naton sa pulong sang aton ni Ginoo. Sa una gid nga masapuan naton, si Joshua ayhan na tawo gid ini siya sa Egypt. Digto siya sa Ehipto na tawo. Kag nibaluan naton niya ang Ehipto, amo ini ang larawan sang kabuhi nga yara sa kalibutan. Amo ina ang espirituhanon nga larawan sang Ehipto. Kag nga kun aton isusaon ang pulong sa Ginoo, amo ini ang duog sang ginatawag naton diri kaulipnan, land of slavery. Kag masami ginalarawan ini sang sala. Amo ini ang duog sang sala. Kag subong man ang dutang saad, ang promised land, wala ini nagalarawan sang ginarian sang Dios o kon langit, kun hindi nagalarawan ini sang kabuhing Kristohanon nga may ara pa mga pag-inaway,
may ara pa mga madamo sa mga konflikto kag subong man mga struggles paggimakas kag pagpangabudlay. So amo ini ang kabuhi diri ni Joshua kag nakaagi man ini siya sang dako nga kahiwatan nga ginatawag naton dira Paskwa o kon Passover. Ayan, upod sa iya panimalay. Wala kita kay balo, upod ang ginikanan. Naghiwat sila sang Paskwa. Kag subong man, nga kaupod man siya sa madamo nga mga katawan sang Dios nga nagpanglakaton kag nagtabok sa dagat nga mapula, Red Sea. Kag subong man nga makaiskapo, makapalagyo sa kamot sang mga Egyptoanon. So amo ini ang mga nauna-ayhan nga mga eksperyensya ni Joshua sa kun ano kadako, kagamhanan, kag sino ang Dios sa ila. Wala kita kay balo, pero may dako man nga posibilidad nga kun ang tatay nila, ang ila amay nga amusinan, nagpanugid man sa kay Joshua kaupod diyan sa iba nila nga mga kauturan dira, natuhoy sa mga katawhan sang Dios nga ila mga ginikanan sa mga dinumaan. Halin sa kay Abraham ayhan, pagadto na sakay ay Isaac kag sakay Jacob, kag subong man sa mga nagainlain nga mga kabikahan sang Israel. So amo ini ang makita naton sa kabuhi ni Joshua. Kag sang yara na siya didto sa kamingawan. Diri naton makita sa pulong sang Ginoo nga siya ginhimo nga isa sa mga alagad kag subong man kabulig ni Moses. Kag suno sa makita naton sa pulong sa Ginoo, Exodus chapter 24, kumation kamo, basahon nyo ini, masapuan naton nga si Moses gindala niya si Joshua, kaupod niya sa pagsaka sa bukid sa Sinai, kag nga sa diin nagpakigambal si Moses sa aton nga Dios. Kang hindi lamang amo sira, makita man naton sa Exodus chapter 33 verse 11 nga si Moses iyaman nga ginhatagan sang dako nga posisyon si Joshua sa sulod sang tabernakulo. Kag may mga tinion nga kung maggwa si Moses palayo ayhan sa kabikahan tungod nga magpakigambal sa Dios, o kung may mabutang siya nga gintugyan ang Ginoo sa iya nga dapat niya himuon, si Joshua ang nagapabilin nga pangulo sa ila nga panong o kung sa ila nga kabikahan. So amo ining makita naton sa mga nauna nga mga bahin sang kabuhi ni Joshua. Kang idi lamang amo sina kun aton pagidisisaon ang pulong sa Ginoo, makita naton nga sang ginpadala ni Moses ang mga 12 ka mga spies, espiya, agod sa paglantaw sang duta sang Kanaan. Si Joshua isa sang mga espiya, kag siya amo nagrepresentar sang iya nga kabikahan ni Ephraim, no? Numbers 13 verse 8. Kag ti naibaluan naton ang masunod sinadira nga natabo. Si Joshua lamang kag si Caleb ang nagbalik sa 12 sa ila, duwala sila ang naghatag sang report nga masarangan nila nga madaog ang Kanaan, kag ila nga maangkon ang dutang saad paagi sa bulig sang Dios. Ang napulo iya ka mga espiya nga nabilin, anong ilaya nga ginpahayag. Ang una nila nga report, maayo. Kay ti ang duta sang Kanaan, maayo nga klase sang duta. Kag tamaan ka produktibo.
tamaan ka mabinungahon kanami nga duta apang amo na pinaka-importante gid nga dapat naton andaman sa tion nga magsambit na sang apang aton gid ina nga tandaan si maayo. Kaya natabo diri sa mga napulo ka mga espiya ila na nga ginsaysay nga sa pagkamatuod maayo ang duta apang ang ila syudad bato ang ila nga kuta. They have walled cities. And not only that, they are giants, no? Mga madalagko sila nga mga tao. Dalagko pa komparar sa mga katawan sang Israel. Kag sa ila panulukan, do katulad sila sang tibakla. Kung magabal kita great walls, giants, nagambal gid sa insakto ang mga napulo nga mga espiya. Apang sa paghambal nila nga sa ila panulukan do katulad kita sang grasshoppers tibakla. Amo na ini ang andaman nila kay nga man nagsaysay ining napulo sang butang nga ila nabatsagan nga kuno amo ni ang panulok sang mga kananhon sa ila. Paano ini nila ni baluan? Wala. Kung sa aton pagginimo-himo lang ni nila. Produkto ini sang ila nga pagkadi matinuhon kag subong man kahadlok. Wala sila nagtuo sa gahom sang Dios, nagtuo sila sa ila gahom. Kag anong natabo? Imbis kaisog kahadlok ang naghari sa ila nga tagipusoon. Ayan isa ni kabutang man nga dapat gid naton nga mangpansing maayo. Sa mga butang nga hindi naton maintindihan, sa mga butang nga sa diin hindi naton mahangpan, dapat balik kita sa saad sang Dios. Kay nga man ang Kanaan ginsaad na sang Dios sa katawan sang Israel. Hindi lamang sa ila, kundi sa ila pa nga mga ginikanan. So kung sa aton pa, patod na ini. Ang masubo lang kay sila nga napulo ka mga espiya. Wala nila ini gintuuhan nga saad sang Dios. Kag amo ini ang produkto sang ginatog naton kadlok. Nagahimo-himo istorya. Amo ini ang produkto sang pagkatalawan, nagahimo-himo sing mga butang nga sa pagkamatuod hindi amo. Wala sila kay balo. Kay kung aton nila ton, wala man sila nakaistorya sa mga katawan digto sa Kanaan, kag nga wala man kay balo ang mga katawan sang Kanaan sang ila presensya gani. So nga nakasambit sila sa amo ni nga butang. Ayan na dako dira nga butang nga makita man naton kay tungod sa ila nga kahadlok kag subong man pagkadi matinuhon. Kag ang dako pagid yung problema amo sini. Kay masami ang kahadlok nagapangdalahig man sang iban. Ang kahadlok kag ang pagkatalawan makalalaton nga butang. Anong natabo? Kung nataw naton dira sa pulong sa Ginoo tungod sang sini nga ila nga ginpayag ang katawan sa Israel mismo na gilibion sa bilog nga gabi kag nga ginbasol nila si Moises. Kag bisan pagani nga hasta ang Dios ila na nga ginbasol. Kay wala bala sang lulubngan sa Ehipto ti diri kami ilubong. Kag ang amon nga mga kabataan itugyan na lang bala namon sila sa mga kaaway naton. So amo ini ang natabo diri sa ila. Apang nibaluan naton nga paagi sa kay Joshua kag sa kay Caleb ginpahayag sang Dios ang iya nga himpit kag pinakamaayo nga tinutuyo. Kag anong natabo diri? Wala nakasulod sa dutang saad ang nauna nga henerasyon nga amo ang nagwa sa Ehipto. Ang ila kabataan nga among ila ginakabalakan amo ang ginpasulod sa Dios. Luwas sakay Joshua kag sakay Caleb. Kag di na baluan naton nga sang malapit na siya magtaliwan sa edad nga 110. Amo ini ang iya nga ginhimo
Joshua chapter 24, gintipon niya ang katawan sa Israel, upod ra ang mga katigulangan, kag naghatag sa sini nga pamatod. Sa sini nga tion, magpili kamo sino ang inyo alagaron. Ang mga Diyos-Diyos sang Ehipto, ang mga Diyos-Diyos sa mga kananhon, kasadin, yara kita, naga-tiner kag nagapuyo, apang kami kagamon panimalay. Mag-aalagad kami sa Diyos. Nga aamo ini ang reaksyon ni Joshua. Isa kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo. Kaysa iya pagpanugod sa buluhaton naging tugyan sang Ginoo sa iya, ang Ginoo mismo ang nagpahayag sang iya presensya. Kag anong makita naton diri sa Josue Kapitulo 1, versikulo 2, nagpahayag dira ang Diyos. Si Moises nga akon alagad na patay na. Busa karon tindog, tabo ka sa sining Jordan. Ikaw kag ining bug-o sa katawan, paggadto sa duta nga ginhatag ko sa ila, sa katawan sang Israel. Kung lang taon naton sa pulong sa Ginoo, makita naton niya mo sini. Sa sini mismo nga tion, si Joshua nagapangatubang sang dako nga pagpangkat siya kabuhi. Magaatubang siya sa isa kabutang nga wala niya naagyan ang pagpangulo sa katawan sa Israel. Apang nakita naton nga nakasiguro gid siya nga gintawag siya sang Dios sa sini nga bulaton. Kag tungod sini iya nga ginpamat-od ang iya kaugalingon. Nga gintawag sa sang Ginoo, siya gid ang gintangdo sang Ginoo nga magpangulo sa talos ni Moises sa pagdala sa ila sa dutang saad tungod sa ginpahayag sang Ginoo sa iya. So una diri nga butang nga makita naton. First, we need to be men and women of conviction. Amunin namian akon diri sa kay Joshua. Kay napamatod dyan na nga mag-alagad gid sa Dios, kay una sa tanan gintawag siya sa Dios sa pag-alagdan. Kag tungod sini himuon niya ang iya pinakamayo agod matuman niya ang pagtawag sang Dios sa iya. Sa sini nga tuig 2026 kabay pa nga amo ini ang aton pagpamatod sa aton nga pagpangabuhi. Ikaw kag ako gintawag kita sa Dios nga mangin ginikanan sa aton panimalay. Ikaw kag ako gintawag sa Dios nga mangin kaanakan sa sulod sa aton panimalay. And we need to be men and women of conviction. To what? To assume that role, that responsibility, because we are convinced that God has called us into that particular role. Madamo sa matumuluo nga kung may pagkapanghangkat na gani nagamat-amat atras, nagagadulaan gana, may mga kadlok, may pagkahangawa, apang kung may ara kita gali conviction, it will help us to move on. It will help us to push through because we are convinced that God has called us in that particular work or task. Sa sini nga tuig, kung nakita nimo, kag napatod nimo sa imo kagulingon, nga gintawag ka sang Ginoo, nga magpangabudlay, upod sa iya. Ayan, magtudlo sa Sunday School. Ayan, gintawag niya ka, nga maga full-time ministry. Ayan, gintawag niya ikaw, nga magpakigupod sa aton nga mga pamatanon bilang chaperon o counselor nila. We need to be men and women of conviction. Nga himuon naton ina. Ayan sa sini nga tuig. Gintawag ka sang Dios nga sa imo nga negosyo, sa imo nga pagpangabuhi, kinahanglanon mangin honest ikaw. You need to be men and women of conviction. Nga maintegridad. Nga tanawon mo sing maayo ang imo empleyado. Tatapon mo sila sing maayo. Buligan mo sila subong nga ginabuligan nila ikaw. Dapat gali nga ihatag naton ang aton nga pinakamaayo para sa aton ni Ginoo.
Amo niya kung aton niya lang tahon, nagambal gid jaya, ang katahom sinibla kamaturan niya makita naton sa puno sang Dios nga mo sini. It is not so much about our beginning, but our ending that matters most in the sight of God. Ang Ginoo nagalantaw kung paano kita nagpanugod, pero mas labing importante kung paano kita nagtapos. Ang maning katawam sa Joshua, madahamo siya sing mga kapaltahan man nga nahimo. Pero ang katahom diri kay sa pagtapos ang iya nga kabuhi, nagambal siya, but as for me and my house, we will serve the Lord. We just don't know kung ano matabo sa aton sa 2026, kung makalabuot pa kita sa 2027. Pero samtang yara sa aton ang 2026, we need to try our best by God's grace to live a closer relationship with God, a deeper understanding of His Word, and a wider love for His people. Kaya nga man, amuin ang pagtawag sang Diyos sa aton. Just like Joshua, we need to be men and women of God. We need to be men and women of conviction. Nga gintawag kita sa Ginoo, hindi lamang sa kaluwasan, kun hindi gintawag niya kita sa pag-alagdan. Kag mga muyo kita, ngayon 2026 naton, may mabinungahon nga tuig para sa bulaton ngaging tugyan sang Ginoo sa aton. Sa madason naman ni broadcast ninyo abyan, alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.